Tuturan sa siningation, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa Lucas kapitulo 19 alin sa 9 pakadto sa 10 dua lamang ka mga bersikulo ang aton pagatan-awon. Kag diri nagasiling si Jesus nagsiling sa iya, ang kaluwasan nagabot sa sining panimalay karon nga adlaw, kay ini siya kaliwat man ni Abraham. Kay ang anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Ini mo ang pulong sang Ginoo kag aton nga pagapamalandungan karon ang importante nga mga linya nga aton makita diri. Kag i-focus naton sa kapitulo versikulo 10 sang kapitulo 19 sang Lucas. Ang background sini sang duha ka bersikulo amo ini ang pag-istoryahanay ni Zaccheo kag ni Jesus Christ. Kag si Zaccheo ginakilala nga isa ka tawo nga makasasala gid, kay siya tax collector kag sobra ang sukot niya sa mga tao sang buwis nga ilang balayran. So kadamo sa nagakontra sa iya kag ginahambal siya nga isa ka tawo nga makasasala, pero sa pagkit-anay nila ni Kristo kag nagistoryahanay sila, siya naghinulsol gid sayang sala sa tubangan ni Kristo nga nagasiling niya, Ginoo, ang katunga sa akon mga manggad ihatag nakon sa mga ibol, kag ang mga tao nga akon gindayaan akon sila balikan sang bali 4 kapilo. Nagpakilala kag amo ini ang tanda nga siya naghinulsol siyang sala, kag karon ginahigugma niya na si Kristo labaw sa iyang manggad. Sang natalupanda ni Kristo nga siya naghinulsol siyang sala, amo ini ang ginhambal ni Kristo sa iya, nga sa sini nga adlaw nag-abot ang kaluwasan sa sini nga panimalay. Kag ang bersikulo 10 nagasiling, kay ang anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Tanaw naton anay ang isa ka linya nga nagasiling ang anak sang tao. Si Kristo may ara nga 209 ka mga ngalan kag titles nga nasulat sa Bible. Pero wala kita sing panahon sa pagtandog sining 209 ka mga ngalan kag titles ni Jesus Christ. Aton lamang nga tan-awon ang importante nga bagay nga angay naton tun-an sa sinigid nga tion. Si Kristo ang isa ka mga titulo nga tawag sa iya, siya anak sang tao, Son of Man. Kagamo na diri ang iya ginhambal. Si Kristo mismo nagahambal kag nagakilala nga siya anak sang tao, kay ang anak sang tao siling ni Kristo. So kung naghambal kita nga si Kristo anak sang tao, nagapinsindi ini nga siya nagpakatao o kon nangin tao. Kag nanabal-an na nato nina sa kasaysayan ilabi na gid sa sining Pasko nga nagasilibrar kita sa pagkatao ni Kristo, nabal-an na naton kung paano si Kristo nangin tao. Okay? Pero sa piyak nga bahin, hindi lamang nga si Kristo ginatawag nga anak sang tao, kundi ginatawag man siya nga anak sang Dios. Kagamoy ni ang makita sa Lucas kapitulo 1 versikulo 35. Ang istorya sini naghahambal sing subong sini nga ang Dios nagpadala sang anghel nga ginatawag si Gabriel didto sa Nazareth. Ginpangita niya si Mary, the human mother of Jesus Christ. Kagintamyaw sang anghel si Mary nga nagasiling, bulahan ikaw sa tanan nga mga babay, ang Dios gid amo ang nagpili sa imo,
karon magabusong ikaw sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon nimo siya nga Hesus. Kag ini nga bata manginbantog siya kag gamhanan. Ang iyang ginharian wala sing katapusan. Kag pagatawgon siya nga gamhanan nga anak sang Dios. So ari ang aton bantayan. Pagatawgon siya nga anak sang Dios. So sa ibabaw aton gintun-an nga gintawag siya anak sang tao, pero ginatawag man siya nga anak sang Dios. Kag nagpadayon istorya si Mary kag ang anghel. Siling ni Mary kay anghel kay wala siya kaintindi maayo. Siling ni Mary, paano ang pagkahimo sini nga baga anak ako, magabata ako sang isa ka lalaki nga gamhanan, kag tawgon nga anak sang Dios, kay wala man gani ako bana, ulay ako nga babay, birhin ako nga babay, wala siya matandog sang lalaki. Kag ang anghel nagsabat sa iya, nga sa Dios wala sing imposible. Siling sang anghel, ang balaan nga espiritu magakunsad sa imo, ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Kag siling sang anghel, amo ini nga ang bata nga mataw halin sa imo pagatawgon nga anak sang Dios. So duha ka panahon ginsulit sang anghel nga si Kristo anak sang Dios. So aton ini tingbon ang duha. Ang duha nga natudlo sang Bible sa aton amo ini nga si Kristo anak sang tao kag si Kristo anak man sang Dios. So may duha ka kinaugali nga ara kay Kristo. Ang ginatawag nga human nature amo na iyang pagkatao. Kag ginatawag man siya, may ara man siya nga nasiling divine nature. Kung sa aton pa Dios man si Kristo. Kay may divine nature nga ara siya. May human nature kag may divine nature. Kabangdanan nga si Kristo, kung imong tun-an sing malawig ang bala na kasulatan, ginatawagin siya nga anak sang Dios, busa Dios siya, kag ginatawag man siya nga anak sang tao, so siya tao man. Si Kristo matutuod nga tao, kag matutuod nga Dios. Amo ina ang wala mahangpan sang mga tao sa tungtion nga si Kristo nagkari sa kalibutan. Kag tungod kay wala nila makilala sing maayo kung sin-o gid si Kristo, kung magpanudlo si Kristo sa ila, nagapangakig sila. Kay man si Kristo iya nagatudlo nga ang iyang amay amo ang Dios sa langit. So nakilala nila si Kristo nga anak sang tao, kag iyang tatay si Joseph, kag iyang nanay si Mary. So halos hindi sila magpati, kag nagapangakig sila kung maghambal si Kristo sang mga bagay nga wala nila nahangpan. So ang bersikulo nga aton gintun-an o kung ginbasa bag-o lang, nagsiling siya nga ang anak sang tao nagkari. Amo ina ang una nga pagkari ni Kristo sa kalibutan. Amo ina ang pagkatao niya. Halin kay Virgin Mary nga ginbata siya. Nagkari. Sinong ginkari niya, sinong ginkanto niya dre sa duta, sinong ginkari niya nga mga tao. Ang Bible nagadugang sang pagtudlo sa aton, kag ini imo gid aton gid makita sa John chapter 1 halin sa 11 pakadto sa 12 nga nagasiling, nagkari siya sa iya kaugalingon nga banwa o kon katawhan. Pero ang iya mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Gani ini sila ginhatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Okay. Siling sang Bible si Kristo nagkari. Amo na ang iyang pagkatao. Pero ang masubok nga sugilanon amo ini, nagkari siya sa iyang mga katawhan o kon kasimanwa nga amo ang pungsod Israel.
Kay man si Kristo isa ka Israelinhon o kon Hudiyo siya, kag ang pungsod Israel amo ina ang ginpili sang Dios kag ginatawag sang Dios nga iyang mga katawhan. So si Kristo nagkari sa iyang mga katawhan Israelinhon, sa iyang mga kasimanwa. Pero ang masubo amo ini nga ang iyang mga katawhan o kon kasimanwa wala magbaton sa iya. Ginsikway siya, wala siya ginakilala sang mga tao tungod kay ang kamatuoran nga wala manila makilala sing husto kun sinugid si Jesus Christ. Kagamoy niya makita naton nga nasulat sa balaan ng kasulatan kung paano nila ginsikway, ginreject si Jesus Christ. Isa kation si Kristo nagkadto sa Galilea, kag sandidto siya sa Galilea, nagdiretsyo sa isa ka banwa nga ginatawag Nazareth. Sa Nazareth si Kristo nagdako. Natao siya sa Bethlehem, pero gindala siya sa iyang human parents dito sa Nazareth, kag dito na iya si Kristo nagdako. Kagamo ang ginakilala niya nga iyang banwa. Kag dito may shop si Joseph, kag nagapamanday, kag si Kristo nagabulig pamanday dito sa ilang shop sa Nazareth. Pagkadto ni Jesus Christ dito, nagsulod siya sa ginasiling sinagoga, ginatawag naton nga simbahan, subong sa aton. Nagsulod siya sa simbahan, kag nagpanudlo sa mga tao dito, nga nagasiling ako nagkaring sa paghilway sa mga ginapigos, sa pagluwas sa mga katawhan, kag ang mga tao nga nagapamati sa iya nagagumod-gumod. Siling sa mga tao, hindi bala ini ang bata ni Jose kag ni Mary? Paano nga naghambal sa sina nga nagkari siya sa pagluwas kag sa paghilway sa mga ginapigos? Nangakig sila, ginganoy nila si Kristo. Kung sa aton pa, ginguyod nila si Kristo dito sa pilas, kay gusto nila nga itiklod si Kristo dito, agod mahulog. Pero nanginpalo si Kristo, kag nagalikaw sa ila, kag wala siya sadto matiklod sa pilas, sa sadtong nga tion. Pero luwas ini, makita man naton sa John chapter 8, halin sa 58 pagkadto sa 59. Sa sini nagpanudlo si Kristo sa mga Hudiyo, sa iyang mga kadugo nga mga Hudiyo. Kag si Kristo nagahambal sa ila. Sili ni Kristo, kung hindi kamo magtuo sang akon mga pulong, mapatay kamo. Kaya ang akon mga pulong, siling ni Jesus Christ, nagahatag sang kabuhi nga wala sang katapusan. Siling sa mga Hudiyo nga nagapamati sa iya, sino ka nagid bala? Ang amon gani mga propita nga mga Diyos nun, nagkalapatay. Ikaw yan nagasiling nga ang magpamati sa imo, hindi mapatay. Mas maayo ka pa bala sa amon mga propita? Kag siling pagid sa mga Hudiyo, ang amon amay nga amo si Abraham. Diyos nun kag matinomanon, pero napatay man. Sino ka naged bala? Labaw ka pa bala sa amon amay nga si Abraham? Siling ni Kristo sa ila, sa wala pa matao si Abraham, ara na ako, magulang pa ako kay Abraham. Siling sa mga Hudiyo, wala pa gani masing 50 anyos ang imong edad, masiling ikaw nga ara na ikaw, sang wala pa matao si Abraham. Wala sila makaintindi nga si Kristo nagahambal sa ila, nga siya si Kristo Dios kag manunuga, nga siya pagani ang nagtuga kay Abraham. Ina wala nila mahangpi, kag tungod sina nagpudyot sila sang bato, agod habuyon si Kristo. So si Kristo naglikaw kag nagpalagyo gikan sa ila. Ining tanan akon nga ginhambal, agod nga mabatyagan naton
nga nagsiling si Kristo, ako nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa nadula. Pero sang si Kristo nagkari na, wala nila makilala kung sino siya, so ginsikway, ginreject nila si Kristo sang lubos sa ilang mga kabuhi. So kitaya karon nga mga katawhan, nga nagtuon kung ano ang ginatudlo sang Bible sa aton, kag naintindihan gid naton nga si Kristo nagkari agod sa pagluwas sa aton. So hindi na naton siya pag-isikway. Ang aton himuon, magpaubos kita sa aton kagalingon, kag batonon ta siya sulod sa aton mga kabuhi, kay siya amo ang ginpadala sang Amay sa siniyang kalibutan agud nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Dumdumon gid naton ang mga kamatuoran nga ginhambal sang Bible. Nga si Kristo sang una nga panahon, sang una nga dag-on, nagkari siya, ginbunag siya ni Mary, kag nagpuyo siya sa sining kalibutan sulod sa 33 katuig. Nagpakikupod sa mga tao, nagtudlo siya sa mga tao sang kamatuoran, pero ginsikway siya sa mga tao, pero mayara ginman nga nagtuo kag nagbaton sa iya. Pero ang kalabanan, generally speaking, ginsikway siya sa mga katawhan. So si Kristo sang una nga panahon nga pagkari niya, nagkari siya subong nga manluluwas. Amo ina ang ginatudlo sang kapitulo 10. Nagkari siya subong nga manluluwas sang mga tao. Isa kation si Kristo nakighambal sa mga grupo nga ginatawag nga mga Hudiyo. Ano ang iyang ginsiling? Nagsiling si Kristo nga nagkari siya sa pagpangita kag sa pagluwas. Siling ni Kristo sa ila, sino bala sa inyo nga may isa ka gatos ka karnero? Kung madula ang isa, nga hindi niya pagpangitaon, inang isa, biyaan niya ang 99, kag pangitaon niya ang isa, nga nadula, ini nagapamatuod sa aton, nga bisan ang tanan nga mga tao sa kalibutan magkalaluwas na tanan, kag isa na lang kabilog ang wala maluwas. Gihapon si Kristo magakari sa sining kalibutan, kag ihalad niya iyang kabuhi sa cross para sa sinang isa ka tawo nga wala pa makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag. Siguro ako, siguro ikaw, bisan ako na lang nga isa o kung ikaw na lang nga isa, ang wala pa makaangkon sang kaluwasan, si Kristo magakari para sa imo kag para sa akon, kag manginmatay siya, ihalad niya, magapatulo siya siyang hamili nga dugo, agod nga ikaw kag ako makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Nagkari siya sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Amo ina ang plastada nga aton ginbasa sa sining bahin sang balaan nga kasulatan. Kung aton basahon ang John 3:16, aton dira makita kag na memorya na ini naton nga nagasiling, ginpadala sang Amay ang iyang bugtong nga anak, ginhatag niya iyang bugtong nga anak. Kagang siling sang Bible amo ini, nga ang bisan sino nga magbaton magtuo sa iyang anak, hindi madula kundi makaangkon sang kaluwasan o kon kabuhi nga wala sing katapusan. So ang tuyo sang Amay nga ginpadala niya ang iyang anak agod sa pagluwas sa aton. Si Kristo mismo sa Marcos 10:45 nagasiling, nagkari ako o kung wala ako nagkari agod nga alagaron, kundi sa pag-alagad kag sa pagtubos sang madamo nga mga tao. Inaamo ang matag nga ginhambal ni Kristo nga nagkari gid siya sa pagtubos sang mga katawhan.
sa amo ng tuyo niya sa pagkari. Pero dumdumon ginaton ang kamatuoran. Nga si Kristo magabalik liwat. Okay? Sang una nga dag-on sa iyang pagkari ay ang tuyo agod sa pagluwas sa aton. Pero sa iyang pagbalik liwat sa ikaduana, sa second coming ni Jesus Christ, magakari na siya kag magahukom sa tanan nga mga tao. Sulito na kon para ma-register sa aton una-una. Sang una nga dag-on, sang una nga pagkari ni Kristo, nagkari siya sa pagluwas sa mga tao. Pero sa tion sa iyang second coming, ikadua nga pagkari sa sinikalibutan, magakari na siya kag magahukom sa tanan nga mga tao. Kagamoy na ang nasulat sa balang kasulatan kag makita gid ini naton sa Mateo kapitulo 25 nga si Kristo magakari tipono niya ang tanan nga mga tao kag ang bahinon sa dua kaparte ang mga tao kag ang isa ginatawag niya karnero kag ang iyang sawala niya pagatawgon nga mga kanding. Kung sa to pa ang mga karnero, nagkalaluwas nga mga tao. Ang mga kanding, wala magkalaluwas. Diin naton ini makita nga sugilanon sa Mateo 25:34 kag sa Mateo 25:41. So partihon sang dua kag magasiling ang hari nga amo si Kristo sa tion sa iyang pagkari. Magapungko siya sa iyang harianon nga pulungkuan kag magasiling siya sa mga nagkalaluwas kag gintawag niya karnero. Kari kamo panublian ninyo ang ginharian sa Dios nga gintuga bisan pa sang wala pa ang kalibutan. Ginpreparar na ini para sa inyo ang ginharian sang Dios. Kag nagsiling man siya siyang wala sa mga kanding nga wala magkalaluwas sa tion sa pagkari ni Kristo sa paghukom sa tanan nga mga tao. Magasiling siya sa mga wala magkalaluwas. Kari kamo kag panublian ninyo ang impyerno, ang linaw sang kalayo, diin kamo magabagrot sang inyong mga ngipon sa adlaw kag sa gabi. Ini amo ang silo sa mga tao nga wala magkalaluwas. Tob-tob na lang magbalik si Kristo, wala makaangkon sang ilang kaluwasan tungod kay ginsikway nila sing lubos ang manuluwas ang ginpadala sang amay nga nagahatag sang kaluwasan sa imo kag sa akon. Amo ini ang masubo nga istorya. Kag kun aton tan-awon ang duha, una nagkari si Kristo sa tung una nga dag-on sa pagkari niya sa pagluwas sa mga tao. Pero kung ang mga tao magpakatig-a sang ilang kabuhi, sa ikadua nga pagbalik ni Kristo, magahukom na siya sa tanan nga mga tao nga nagasikway sa iya. Kag siya magahukom sa sina nga mga tao sa silot, sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. So maathag diri ang intensyon, ang purpose sa Ginoo, siyang una nga pagkari. Kag maathag man nga sayang pagbalik, siya magahukom sa tanan nga mga tao. Okay, aton tanahon nga nagsiling gid ang Bible nga si Kristo sang una nga dag-on nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Kung aton tanahon ang Lucas kapitulo 15 versikulo 8 pakadto sa 10, naghatag si Jesus Christ sang isa ka parable sang isa ka nadula nga sensilyo. Siguro sensilyo ti makabig naton 1 peso, sensilyo 25 sentimos, may nadula nga isa ka coin o konsensilyo. Kag ang ginhimo sang babae nga nadulaan sang isa ka sensilyo, nagsindi siya sang suga, kag iya gid id pangita ang lugar diin nadula ang isa niya kan sensilyo. Okay, tanaw naton ang dagway sini nga parable. Kung mamangkot kita
Ti kun hindi pagpangitaon maayos ang babay ang nahulog niya nga sinsilyo, makabalik pa to ayhan sa iyang bulsa. Ano ang 1 piso nga sinsilyo mo? Kung mawigit, mahulog halin sa imong bulsa, may gahom pa ina nga 1 piso nga magbalik sa bulsa mo kung hindi mo pagpangitaon? O wala sing power ang 1 piso ni mo sa pagbalik sa bulsa mo kung hindi mo pangitaon kag pudyuton kag isulod balik sa imong bulsa. Amo ina ang dagway nga ginapakita sang Dios sa aton, nga nagsiling siya nagkari sa pagpangita sa mga nadula. Ang nadula diri kita nga mga tao, nadula kita tungod sang aton nga pagpakasala halin pa sa garden sang Eden. Tob subong kag ang Bible naghambal sa aton nga wala sing isa nga matarong ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Tungod sa aton mga sala nadula kita. Kag ang isa ka parabol sang sinsilyo ato na ginhambal nga wala sing gahom pagbalik sa bulsa sang nadulaan kung hindi siya pangitaon. Amo man ina ang kamatuoran. Kung si Kristo wala nagkari sa pagluwas, sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton, madayunan na lang gid kita sa pagkadula kag hindi kita makabalik sa Dios. Kabangdanan nga nagkarigid siya halin sa langit, ginpadala nagkari siya pangitaon kita agod nga kita makapanumbalik sa Dios nga amo ang nagtuga sa aton. Mga kautoran, aton ini batyagon sing maayo nga bersikulo. Kung daw ano ang sakripisyo nga ginhimo ni Kristo, ginbiyaan niya ang himaya, upod siya ang amay dito sa langit, nagkari siya sa kalibutan, ginsikway siya sa mga tao, tob sa kamatayon, dito sa krus sang Kalbaryo, ginpatuluan niya sa iyang hamili nga dugo, agod mahugasan ang aton mga kalapasan. Kay man ang Bible nagatudlo sa aton, nga kung wala ang hamili nga dugo ni Kristo, hindi kita makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag, kag wala sing bisan sino nga makasulod sa langit, kay man ang langit balaan, kag wala sing mahigko bisan isa kasala ang makasulod dito. Kabangdanan nga dapat tinluan tanan sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton mga kabuhi, agod nga makasulod kita sa sinang balaan nga duog nga amo ang langit. Pero ang hamili nga dugo ni Kristo magaipikto lamang sa pagtinlo sa aton kung ikaw kag ako magatuo kag magabaton kay Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Sa aton pagbaton kay Kristo, ang balaan nga Espiritu sang Dios among maga-apply sa pagtinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. So ang bersikulo sulito nakon sa pagbasa nga nagatudlo sa aton sing matag. Nagsiling si Kristo, kay ang anak sang tao nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang nadula. Sa siningation, dangop ka kay Kristo, isurinder ang imong kabuhi pahagi sa pagtuo kag pagbaton sa iya, kag maangkon nimo kag nakon ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton kalag, kay amo ina ang tuyo niya siyang pagkari sa una nga dag-on sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton tob subong. Ginapangita pa kita sang Ginoo, tob nga makita niya kita kag mabalik didto sa iyang amay sa langit. Okay, tungod kay si Kristo, Dios kag tao, siya lamang ang makakabot sa mga tao, kag siya lamang ang makakabot sa Dios nga amay, kag maka-reconcile sa aton tungod kay siya anak sang Dios kag anak sang tao. Mga kautoran, madamo gid nga salamat, kag kabahin ka ang Dios
ang Diyos nun nga paghidait nga nagalin sa Amay, sa Anak kag Balaan nga Espiritu, magapadayon gid sa pagpanghikot sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.